Ulan sang Nobyembre. Sa mga balita nasyonal, PhilHealth magapadayon sa operasyon sa piyak sa magpasaka sang kaso batok sa pila ka mga opisyal. Lord Alan Velasco nagpangayo permiso kay Presidente Duterte nga magapapili sa pagka-House Speaker. Sa balita international, Western Pacific Region napabili ng pag-control sa COVID-19 sunod sa WHO. Sa balita sa sports, Lakers magabawi sa Game 4 sang NBA Finals. Balita entertainment, singer nga si Janine Berdin ginkibot ang iya fans sa iya new look. Samtang sa balita special, ato naman pag-istoryahan ang colors sang buhok kag handwriting, may clue sang imo sekreto nga kabakod. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Oktubre 7, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kagaksyon Boy Duran, ang mga aton ang balita sa lakat sang panahon. Las tres kay na sang kagahon ang low pressure area nakita nini sa 320 kilometros na sidlangan sang Daet, Camarines Norte. Ang southwest monsoon kon hangin habagat na nag-aapekto naman sa western section sang Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Ang western kag central Visayas, Palawan, kalakip ang Kalayaan Group of Islands kag Occidental Mindoro mangin magalumon ang kalangitan nga may laptalap nga pag-ulan kag thunderstorms bangon sang hangin habagat kag LPA. Ang bilog nga Visayas mangin magalumon tubtob magalumon ang kalangitan nga may laptalap nga pag-ulan bangod sang localized thunderstorms kag hangin habagat. Mahuyang tubtob mabaskog nga huyop sang hangin gikan na aminhan na sidlangan padulong na aminhan nakatundan ang mabatyagan sa Palawan kalakip ang Kalayaan Group of Islands kag Occidental Mindoro nga mayara sang kasarangan nga pagdaptiya sang balod. Ang temperatura sa siyudad sa Bacolod kag Negros Occidental mabatyagan sa 24 degrees Celsius tubtob 30 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlag kay na alas 5:46 ang aga, magatunod naman alas 5:41 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa bagulik sang Aksyon Balita Morning Edition. Good morning, Luat, and welcome sa atong ring Aksyon Balita Morning Edition. Sa akong classmate dira kay Totong Hirona, good morning sa imo, Tong. Ari pa ni siguro sa barko mo, no? Mga seaman sila eh. Seamanship. Sa barko ba eh? Sige. Karen Fernandez, good morning. Mary Jane Mendoza. Sakaima Earl, good morning ulit. Herrick Mirasol, tamyaw ko lang migo ko da nga si Michael sa Chateau Gapangape. Chateau? Chateau. Yes. Siya na. Siya na. Rose Guevara, good morning man. Lisa Joy Elon Amoroso, kay Michael Joseph Filado. Sige, good morning man and thank you. Junjun Esteves, morning liwat kag mamahaw ka antes may duty. Kalo-kalo mabugnaw nga panahon kag Bang Rosing Paksiw ang akong sudan. Buwakan namin. Ang prituhon, Action Boy, no? Ang ginpaksyo? Oo. Bisan ano nga ginpaksyo, basta prituhon mo namin. Namin, dyan, no? Maria Cecilia Suriga Viva, ano ni ang backtrack nga kung hindi ka hindi ka makasulod sa mamos kay need mo barcode? Oo, mo na siya. Bago na siya ano na siya, Action Boy, para na siya actually sa contact tracing. Contact tracing. Para mahapos. Purpose ang isang backtrack Bacolod, contact tracing system. Amo na siya subong Action Boy. Dili kay ginahinyo mo to kay lang nga palawigon, di ba? Oo, palawigon. Kay do may kabudlayan, magitbisan ako. Actually ako pa ako pa-register. Kaya. Why pa man? Correct, hindi tayo nag-iisa. Kaya kabudlay sang kuan sa bag down pa ilang system. Di pa masarangan Action Boy kay tungod sa kadamo bala sa nagapa-register. May pila na ako ka establishment bala nakita nga effective October 8 ko no QR code, no entry na yan sa ilang Effective na October 8, buwas na. Ang iba niya wala pa, iba natin ng mga ka-action. So nakita ko na Action Boy. Kasulod sa inyo nga establishmento sa ibang establishmento tumusulod eh. Correct. Diba siligoton man to nila Action Boy. Hindi ko bala daw pwede ka balaya manual. Manual, what do you Mga mean? ballpen kag papel, masulat bala sang imo daw login ka bala.
Oh, Kaya actually, tapos- yung backtrack ni is electronic login siya mo. Oh. Tigaling kaya kung wala ka pa ya pa-register or whatever, do pwede kaya maka-login lang yung ballpen kag papel. Amo lang na. Do May mo man other tambal ni option. Elcid ni Vice Mayor Elcid. Gali. Oh, Kung wala ka papalaw ka backtrack. Pero, Mm. magamit kita sang backtrack gyapon. Kaya ano nang purpose na gali kung pwede ka man lang gali kasulat. Para hapos na para kahapos ng blatani bala nga ti pagkakita mo daya iscan na ng imo nga QR code. Oo. Kaya Yung mo na scan na lang. mong. Kaya pag babi, may may mag-positive ka, tapos nabala ka kung di nga lugar ka nagkadto. Amo lang man na, para isa lang ka connect lang bala. Pag check nagpositive ka, i-check na ng imo nga mga lugar nga I-search na gikatuan. mo name, tapos guwa na dahil tanan mo nga lugar ang Lugar nga katuan. katuanan. Amo naman tani, para mas mapapos bala action boy. Sige na lang kung kuan pa i-register lang Oo, para just Wala mo na bayad. Oo, wala Wala na bayad. Anong problema? Gid magpa-register raw. Oo. Siling sa ibang kuno Data Privacy Act kuno ti ngalan malanada kag birthday mong arada. Amo lang man na. Wala man nga pang ATM mga number. Mga bank account number mo Oo, wala da. man na. Ngalan mo malang kagang imo nga birthday mo malang na. Ti hindi mo ano ginang kuan sinada no. Anyway, sige lang good morning sa kay Orlan Marpa Bondihar God. Good morning Action Radio Bacolod ka. Good morning man sa imo. Aha. Sa kay Vanessa Mayo, kay Mayo, pag-greet to my beautiful niece Sunyata May. Happiest birthday to you. Oh, happy birthday kano kay Sunyata May. Nyat, happy birthday. We love you to the moon and back. Nada. Sige, happy birthday Nyat. From Ma'am Vanessa Mayo. Kay Gracia Hareta Orbidalia, good morning Action Radio Bacolod. Still watching. Kay Dennis Simanist. Sige, agad. Hindi, Simanal. Ako Sige, si Manship lang yan, si Manist. Simanist. Gidya kay Den. Gabi gya si Dennis, you know. Ka very, ano gid siya? Utist. Uti gid siya mangita sa mga term niya. Na-adapt yun actually sa akon. Grabe ako influensya siya. Dako influensya mo kay Dennis. Yes. Mamiya ka mo. Kay Miss Seven Heaven, good morning. Kay Kelly Jelly, good morning sa inyong duha Action Boy. And Action Doll Monitor na ko di sa US. Happy Wednesday da sa aton. Happy listening lang sa tanan nga Salvadorians. And to Mr. Beboy Villasor sang CMO Sectoral Bacolod, stay safe, God bless. Okay, thank you. Sige, agiman karon naman sa sige. aton sining Action Balita Morning Edition. Standby sa mga balita lokal. Radio Philippine Standard Time, las 7:17. Oras ginadulong sa Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, gininyo ni Councilor Lady Glass Gonzales kay Mayor Evelio Lunardia nga hindi lamang pag-istrikton sa gilayon ang pagpatuman sa City Ordinance 941 o kunang Bacolod Contact Tracing System Ordinance. Ini kasunod sa kahangawa sa mga negosyante nga base mapapanaugan sila sa penalidad sa tiyon nga hindi maka-register sa backtrack system sa gintalan nga deadline tubtob sa Oktubre 11. Suno kay Gonzales, tuyo sa iya pangabay nga makapaligayon sang lapnagon nga information and education campaign angon sa pagpatuman sang ordinansa kag bangod man sa problema sa system. Duha pa sang konsehal, ginatinguan sa karon sang MITCS nga mapa-improve ang system para madamo ang makarehistro. Duga pa ni Gonzales, nagamat-amat naman sa karon ang pagbulig sang barangay sa pagrehistro sa mga pumuluyo nga wala sang smartphone kag internet connection. Sa piyak sila nagpakabay si Gonzales sa mga negosyante nga mag-comply sa ordinansa para hindi mabudlayan ang contact tracing team sa syudad. Sa ginpagawa ang advisory sa developers ng backtrack, under maintenance sa karon ang server, apang ang mga establishmento ang padayon sa gihapon nga makascan sang QR code.
Ginpahayag ni Bacolod Vice Mayor Elcid Familyaran nga posible paidalom ang syudad sa Modified General Community Quarantine sa bulan sa Nobyembre kung padayon ang magnubo o kung maganubo ang kaso sa COVID-19. Suno kay Familyaran ang chair sa Bacolod IATF, handom ni Mayor Evilio Redia nga sa bulan sang Desyembre magabalik na sa normal na sitwasyon sa syudad pareho sa nagakatabo sa iban nga nasyon. Para kay Familyaran, matabo lamang ini sa tion nga magkooperar ang tawo sa mga ginapatuman nga health protocol kag preventive measures. Suno kay Familyaran, gin-apply sa Bacolod ang best practices nga ginpatuman sa Cebu City. Ini ang rason sunod sa Vice Alcalde nga wala nalabot ang syudad sa 350 ka mga kaso kag napulang na patay sa kada adlaw nga na-record sa syudad sang Cebu. Maga-serbeng Midway Referral System ang natukod sang DPWH nga 32-room isolation facility sa Barangay Alhis, syudad sang Bacolod. Sa interview sa Action Radio Bacolod, ginpahayag ni City Administrator M. ang Midway Referral System ang magaserbing emergency room sa mga pasyente nga hindi pa maakomodar sa mga ospital. Suno kay ang mga COVID mild cases ay ga-isolate sa mga isolation facility kag sila ang sayluhon sa ospital sa tiyon nga mag-moderate o kung severe ang ilang kaso. Si Mayor Evilio Liladia ang una nga nagpangabay sa National IATF sang augmentation personnel para ma-address ang kakulang sa mga healthcare workers sa mga pribado nga ospital. Suno sa alkalde, ang Bacolod na kinanglan sang 6 ka mga doktor para sa Midway Referral Facility, 288 ka mga nurses para sa Emergency Treatment Center kag isolation facilities, 18 ka radiology technicians, 26 ka medical technologists, 24 ka respiratory therapist kag 30 ka housekeeping staff. Wala pa sang patod nga petsa sa pagbukas ang amo nga pasilidad. Samtang ginanunsyo ni ang syudad ang may duaman ka step-down facility para sa mga pasyente nga halin sa ospital nga kinahanglan pa nga magpaayo kung magtapos sang 14-day quarantine period sa tuyo ang ilang hospital bed ang ihatag sa mas nagakinahanglan. Sunod sa City Administrator, yara karon sa 78% ang critical care utilization rate sa mga public kag private hospitals sa syudad sang Bacolod. Naman open ang aton may Midway Referral Center na kita, which is going to serve as the emergency room siya pala. Kailangan hindi ma-accommodate sa mga emergency rooms sa mga hospital. Dara sila na ibutang. May doctor dara, may mga equipment. Ang kabahin sa pahayag ni City Administrator M. Gin-suspend ang Philippine National Police ang pag-issue sang travel authority para sa locally stranded individual o kon LSI kag sa residente nga magabalik o kon magabiyahe pasulod sa probinsya sa Negros Occidental tubtob Oktubre 9, 2020. Sa statement na ginpagawa ni PNP spokesman Colonel Ismael Yu, ang tikang bilang pagsunod sa Joint Resolution No. 43 sa Western Visayas Regional Interagency Task Force on COVID-19 nga naginaprobahan ang suspension sa pagbalik sa mga LSI kag mga residente sa Negros Occidental halin Oktubre 3 tubtob 9. Ginalerto naman ang Tananaw Police Regional Office, Aviation Security Group kag Maritime Group para sa pag-implementar sang suspension sang biyahe sa probinsya. Samtang ginbalibaran sang Corazon Locsin Montalbano Memorial Regional Hospital nga batunon sa emergency ang isa ka tawo nga nahulog sa lubi. Ginpakamaayos ang driver sa tricycle nga nagakarga sa pasyente nga dalon na lang pauli ang ining pasyente sa piyak sang iya nga sitwasyon. Apang damlang lang ng paggawa sang advisory ang CLMMRH paagi sa hepe sa ospital nga si Dr. Julius Drulon nga ipaiway temporaryo ang pagbaton sang pasyente bangod sa terminal cleaning kag disinfection sang emergency room. Karon ang rehabilitasyon sang electrical o kung subong man ang rehabilitasyon sang electrical, mechanical kag air conditioning units kag pagtadlong sa mga kama para makabaton sang duga nga pasyente. Nag-umpisa ang suspensyon Oktubre 6 tubtob ini sa Oktubre 8. Sa human nga advisory na butang man nga ang hospital pwede gyapon maka-admit o kung makabaton sang pasyente nga yara sa ginatawag extreme emergency cases. Ginpathag ni Corazon Locsin Montalbano Memorial Regional Hospital o kon CLMMRH Chief Dr. Julius Drilon ang natabo nga wala pagbaton sa hospital sa pasyente nga nahulog sa lubi. Suno kay Drilon, sa panaysayon sa iyang staff, wala sila nakatapos interview sa pasyente, gilayon sini ginliso ang tricycle kag naglakat. Dugang pa sang chief, gilayon nagpa-interview ang driver sa nga tricycle sa Action Radio Bacolod sa makita sini nga nagakuha sa video. Alegasyon naman sa driver wala sila ginbaton kay may disinfection na ginahimo sa emergency sang hospital. Sa advisory sang CLMMRH, nagabaton sila sa gihapon bisan may suspension ang admission kon extreme emergency cases.
Ginpirmahan naman ni Baguio City Mayor Nicolas Yulo ang Executive Order number 62 nga nagapalawig isang oras nga magabukas ang Bantayan Park. Sa post sa opisyal nga Facebook page sa syudad nga The City Bridge, ang Bantayan Park magapabilin nga bukas sa linlas 5 sang aga, tubtob las 9 sang gabi. Samtang ang tanan nga balalagyan kag establishmento ang ginmanduan nga istrikto nga sundon ang nasambit nga business hours. Ginmando naman ni Mayor Pedro Zayco Jr. ang istriktong implementasyon sa community lockdown sa relocation site Barangay 9 Syudad sa Kabankalan. Agud mapasiguro nga ginasunod sa mga residente ang mga kasuguan sa COVID-19 Interagency Task Force. Ini matapos matukiban nga may pila ka mga persona ang nagbiya sa lugar sang may baluan nga ini ang ipaydalom sa 14 kadlaw nga lockdown. Ginpanawagan ni Zayco sa mga pumuluyo nga hindi anay maghalin sa ilaw puluyan kag likawan ang pagtipon-tipon. Oktubre 1 sang mag-umpisa ang lockdown matapos magpositibo sa COVID-19 ang 21 ka mga ginpaydalom sa swab testing. Sila ang kalakip sa masobra isa kagatos ka maginkuan sa swab test. Dugang pa sang alkalde may kapin isa pa kagatos ka mga persona ang ginswab kapon adlaw kabahin sa ginpatigayon nga contact tracing agud mapunggan ang paday nga pagdamo sa COVID-19 cases sa syudad. As of October 5, 2020, naka-record ang Kabankalan sa 163 ka mga confirmed cases, 98 ka recovered patients kag 98 ka active cases. May nagpositive na daw 4. So may kuan gali nga may deberman ang local government nga kung magsubra sa 2 pwede ma-lockdown. Pang swab sila tanan, mas testing, sobra 100. Ang iban pagkabati nga i-lockdown sila, kag mas testing, amutong iban no. Amutong bati ko may iban nga nag-snitch out na. Kabahin sang pahayag ni Kabankalan City Mayor Pedro Zayco Jr. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:25. Kag para naman Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital. Sige, sa kaimigo naton Roberto Juanbol Gallo, good morning. Good morning man kay Charlotte Osborne. Ay, si Joanne. Good morning, Jo. Anak ka pa sa Japan? Din siya sa Japan mo. Pero kapuli-puli na di siya sa okay. Pilipinas. Mayo kay gapuli siya, action boy. Oo, so kung magpuli siya, anong tugon mo? Dala ka pa no, tani, ginambala mo kung ginangadaan. Kaya parang nakasabat ko dayon. Pero almonds lang. Almonds! Nuts. Kuha na saya. Pistachio. Ining si Joanne. Yakult. Special. Kuha na saya ng palahatag. Pag pandemic. Mga araw sa panghatag. Na sila mga groceries, mga bugas, mga muna. Damo na saya ginapanghatagan niya. Ato pa sa kuno sa Japan.
Ha, sige, kung magpuli ka, ano lang. Siling ko, atara ka pa sa Japan, Jo, niya, yes, tito, paghambal ko nga anong tugon mo, doors niya, ha, ha, ha. Ay, ay, kalain. Sige, good morning dara sa imo, Jo, no? Sige. Kay Christine Menyes Villalobos, Bang Agaman, Junjun Esteves. Ako ganit, try ko mag-register Action Boy daw ano naman, malawal alawaan ang akong cellphone sang lag na hindi Japon ko sulod budlay gid. Okay. Ay. Kami amo man Let's go hit, let's hit, let's hit. Grabe si Dennis. Hit. Sige, hagid na dance. Rena Enrico, watching live from Ano siya gano'n? Miami Heat siya, no? Miami, Heat siya. So, ang tawag siya Hitist. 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 Hindi siya hitist. Watching live from Hitcho Kabungbungan, si Rena Enrico, Barangay Sag-ang La Castellana. Taga La Castellana, good morning dira sa inyo and keep safe. Dira sa inyo, especially sa taga Barangay Manghanoy, ha? Yes. Okay. Kay naka-community, ano sa subong, lockdown. Naka-lockdown sila. Gusto mo kuno coffee nga almond? Ayun lang, may muna. Gusto mo? Bisan ano lang. Bisan ano lang. Namalid jo. Coffee nga almonds. Gusto mo? Yes, namin naguro ay no. Okay. Gabato lang tayo, di ba? Sige. Rani Espolong, Melissa Galon Ambo, good morning man. Benz Angle, Angle. Angle naguro. Dire Action Boy sa Malaysia, may-ari na kadali lang matrace lang sino affected. Okay. So sa Malaysia, may amo man na sila may contact tracing. Actually, ginahimo na ni siya ang contact tracing sa halos sa 75 ka LGUs diri sa Pilipinas. Di sa Malaysia, kuno hambal ni Benzo, amo man na to contact tracing. So kita gani, amo man na. Bisan sa Qatar, amo man na Action Boy, may app na sila yan. May app, oo. Na ipilapan mo lang daga. Ato ilagay niya kay app. Ato niya do website niya binga ano kaya mong may app gis lang nga i-download mo from Google Play or from ano gitawag sa isang iya ka Apple nga naman. Basta mo na siya. Action Boy siling ni Juan Bolgallo niya. Action Boy dako gid guro pusta niya sa Miami Heat ay si Juan gid namin niya si Dennis. Dako gid guro. Dako gid guro gid daw cheer gid saya. Yes. Dako guro pusta sa Miami Heat. May porsyento gid siya lang makuha. Nang taon tani karon bang hampam lasad diyan ni karon mo kay daw naga trash talk si LeBron James kasi Juan eh. Si pag tinapumulize na karon di gini madayon. Remia Garcia, good morning man. Sa Action imo. Boy, may ginapatamyo gali si Ma'am Milagros Alit. Ginatamyo niya lang kono si Sir Butch Suligen. Birthday subo. Pare Butch. Yes. Good morning and happy birthday kay Butch Suligen. Kung isa ba isa ka di ba assistant ni Mayor Bing? Happy birthday, Sir Butch. Aring Butch, good morning and happy birthday. Hi, Butch. Good morning mangli kay Kwan. Kay aga happy birthday man kay Father si Loy Villarosa. Hi, Father! Happy birthday, Father! Nakakanta yung kay Father nga birthday ba? Well, wala ko nakakanta sa iba, pero kay Father nakakanta. Gani man. Happy birthday, Father. Kapag invite actually to sa akon niya, dre pamahaw, kag dre panyaga, puti pamahaw lang alang ko. Linggo sa lunch na lang ko da. Perfect. Happy birthday! Dali siya pudding. Ha? Ni Jonathan. Dalan sa pudding? I-form ta karon cake, layer. Tapos itanta candle nga sperma. Ay na. Happy birthday, Father Siloy. Daw 40 pila ni saman? 41? 14th. 40. Pero kahubin. Tiding ka na Action Boy? Dito sa kay Jerwin Tenerife Otero. Sige. Sa happy birthday ko na sinablos siya kay Jars Ashley Otero sang Valladolid. Happy birthday, Jars Ashley Otero. Enjoy your day. Juan Bolgallo ko no advance happy birthday kay Remia Garcia. Advance happy birthday. Sa Monday pa ng birthday ni Remia mo. October 12. Lawigay niya greetings si Action Boy. Gani. Tiga advance Boss, happy birthday. i-greet mo na naman siya. liwat. Correct. Sige, standby na sa atong dugang nga mga balita.
edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:34. Detalye na sa mga balita nasyonal. Ginpasiguro ni PhilHealth President kag Chief Executive Officer Dante Gueran sa publiko nga magpadayon ng operasyon sang ahensya sa piyak sa mga kaso ang gipasaka sang National Bureau of Investigation batok sa siyam kaanay kag incumbent nga mga officials. Sunod kay Gueran, ginaabi-abi sini ang tikang sang NBI nga pagpasaka sang kaso sa siyam ka mga opisyal lakip na kay anay PhilHealth President Ricardo Morales. May kang tanan sa isyu sang interim reimbursement mechanism nga pondo nga ginahatag sa mga healthcare facilities sa bugos nga pungsod bilang kabahin sang COVID-19 response. Gilapilar lamang ni Gueran sa publiko nga itugyan sa natungdan ang kaso kag hindi maghimo sa anuman nga konklusyon batok sa mga akusado. Ginpahayag ni Senator Panfilo Lacson nga nagasamo ang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte angod sa isyu sang anomalya sa PhilHealth. Sulod sa Senador matuod nga nagtukod ang Presidente sa task force nga nagatutok sa karon sa isyu kag ginanunsyo pa nga iya i-adapt ang findings apang nagalain naman ang pahayag kun si Health Secretary Duque na ang istoryahan. Sang Lunes sang gabi ginpahayag sang Presidente nga wala siya sa nakit-an nga rason agud pasakaan sang kaso si Duque may kaang tanan sa isyu sang PhilHealth. Samtang ginarespeto naman ni Senate President Vicente Soto III ang opinyon sang Presidente apang tuhay dire ang iya mga opinyon. Ginakabig naman ni Justice Secretary Menardo Guevara ang opinyon ni Presidente Rodrigo Duterte sa kay Health Secretary Francisco Duque III nga isa kapagpakita sa iya pagsalig kag hindi pag-absuelto. Nagapati si Guevara nga hindi pagintrahan sang Presidente ang legal process batok sa sino nga persona nga pasakaan sang kaso. Duha pa ni Guevara, ang DOJ magapadayon lamang sa ginmando sang Presidente nga himuon kag ini amo nga pasabton ang tanan nga involvado sa anomalya sa PhilHealth. Una dirigin pahayag ni Senator Panfilo Lacson nga ang nagasamo ang mga palayag sang Presidente labi na kung ilakip ang ngalan ni Duque sa isyu sang PhilHealth. Sa iban nga balita national, ginhingyo ni Marinduque Representative Lord Alan Velasco ang permiso ni Presidente Rodrigo Duterte nga magpapili sa pagka-House Speaker sa ilang pagsapol sa Lunes sa gabi sa Malacanang. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, si Velasco ang request sa pagsapol sa Presidente nga natabo pila ka adlaw pagkatapos man sa pagsinapol sa Presidente kag ni House Speaker Alan Peter Cayetano agud tapuson na ang isyu sa liderato sa Kamara. Pathag ni Roque, ginhingyo ni Velasco ang permiso sa Presidente nga magapapili ini bilang Speaker kag bilang sa sabat. Ginpahayag ni Duterte nga diretso ini sa mamalidha santo sa ginkasugtan nila ni Cayetano. Una na ang ginpanugyan ni Deputy Speaker Luis Raymond Villafuerte kay Velasco nga mag-move on na lamang sa kagustuhan sini nga makapungko bilang House Speaker matapos ginbasura sa Kamara ang tanyag ni Cayetano nga mag-resign sa tung Setyembre 30. Ginapaabot naman sang Department of Education nga madamo pa magapa-enroll para sa karon nga school year kasunod nga matamat na nga nagabukas ang ekonomiya. Base sa datos sang DepEd, kapin 24.7 milyones nga mga estudyante ang nakapa-enroll nga mas manubo ini sang 3 milyones ang tilikdan nga tuig. Ginbatang ni Briones nga dako ang pagnubo sa enrollment sa mga pribadong eskwelahan kag ini ang epekto sang impact sang pandemya sa income sa mga pamilya. Sunod kay Briones, manubo man ang enrollment sa alternative learning system sa din ang mga estudyante ang hindi makapa-enroll bagon masakop man sa ilang trabaho. Bukas ang DepEd tugtog Nobyembre sa pagbaton sa mga late enrollees basta nga ang estudyante ang makatambong sa 80% sang total class days. Nagbando si Presidente Rodrigo Duterte sa DOH nga panagtag ang kapin 2.4 bilyones pesos nga balor sa wala mausar kag lapit na lamang ma-expire nga mga bulong. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, ang DOH ang mayara sang 30 milyones pesos nga balor sang bulong nga expired na, 1.2 bilyones nga overstock kag 1.2 bilyones pesos nga bulong nga malapit na lamang nga ma-expire. Ini ang base sa datos nga nakuha ni Roque kay DOH Undersecretary Maria Rosario Verriere. Ginpathag ni Roque nga mando sang Presidente nga panagtag ang manong expire nga kag overstock nga mga bulong para hindi mauyang kag mausar sang mga pumuluyo. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:38. Kag para naman
morning sa kay Winnie May. Winnie May, o sige. Kay Susan Jaime Allen, dira sa Houston, Texas. Good morning. Pare ko, Rolly Dohilio. Good morning, pare. Kumusta ang retirement year ko naton? Stage. Nag-retire na siya sa iyang si Migo ta Rolly Dohilio. So, okay good morning dira sa imo. Sa kay Jerwin Tenerife Otero. Ato happy birthday to kuno gina sa iya inablos kay Jars Ashley Otero. Richard Daet Pacheco, Hacienda Saragosa, sa mga taga Central Maaw gid good morning kuno. Nga pamati subong. Correct action boy ang buradores nga word bali 8 hours kun siya ginutoy-utoyan kadlaw. Buradores nga palupad burador. Kay nag-comment si Mami Ems balahaw about sa burador. Kaya gambala si Dennis nga nagpalupad siya burador sa sa Isla Verde. So nag-reply ko Mami Ems, so ang tawag sa kon buradorist. 8 hours na ginaging Ginutoy-utoyan. At least wala napahapit siya for 8 hours. 8 hours gid. Grabe no. Ems Aboso, good morning dra kagay attorney Dag Pandan. Yes, so Good morning. Pandan. Gin pa kanta man ano sa gapon man Nag-greet poetry. siya, oo. Nag-deliver sa farm. Binalaybay. Nagbinalaybay. Nag-deliver sa binalaybay si Attorney Dag. Para sa Ka-energetic. birthday ni Princess. Princess Smith. Nang-greet ang sa aga. Agani yan. Yes, di ba? Ibang level na dahil ng mga princesses. Correct. Mga Lito attorney dayap sa punta mga attorney tayo. lang ka-greet. Ha? Nalipat ko yung pa-record si mo. Mo dapat ato ka man to Dapat bala. ito ko to. Gani. Pwede pabol ka rin na. Ang una-una, gigandaan to si Joms. Harapan si JM. Perfect. Di ba? Lito dayap sa barangay punta tayo. Good morning. Mike Jan Seva. Okay. Juan Anciano Rezaga. Good morning, Madalyn Sakay. Ruel Camonias. Kaya Mila Alit, of course. Dins Garay. Sa Kainta Rizal. Bia Jonathan. Oy, Jonathan, imo ka hindi, ha? Oo. Pito niya gidi Piton mo gidi. Hindi niya pwede yan. Hindi pwede yan. Correct. Pwede ka na sigo. Gino Oiseser, of course. Your look is pretty. I like your hair. Thank you, Miss Jean. Si JR pa balinas Energy na Fans niya. Club mo na siya bala. Si JR pa nagito niya. Si JR gali. Sabi ko si Jean. Berta Okay, Caraballo. thank As lang ko ga-message anak ko sa kay Councilor Cindy nga email ad wala man ga reply. Ma-reply gina sila Basta Bert. ka mo pending. Hindi kay kundi nakuan sila mo work from home sila. Okay. Kay may staff si Councilor Cindy nga nag-positive, so nag-work from home anay sila. So kapangayo man to gani si Councilor Cindy sang pasensya nga medyo may mga dulo delay jutay kay tungod nga wa sila sa opisina sirado ila opisina. Kay may okay. na positive sila nga Nga staff. staff, yeah. Yan. So, ang mga 8 ka mga staff to no, naka-quarantine subong no. Correct. Oo. Sige, mo nagila. Kay Ronnie Vega da regards ko da kay Councilor Cindy ano. Mary Faith Danyo, good morning man. Okay na kita? Standby na? Okay na to. Standby Ate, na sige. sa dugang nga mga balita.
Philippine Standard Time, las 7:46. Kag sa ato naman nga balita international, gindayaw sa World Health Organization ang madasing nga responde sa mga pungsod sa Western Pacific. Amo nga nagapabilin ang rehiyon sa pinakamanubo nga pwesto sa may madamo nga kaso ng COVID-19 cases sa bugos nga kalibutan. Sunod sa WHO, masobra 630,000 ang kaso sa Western Pacific ag masobra 13,000 ang ginbawian sang kabuhi. Pila sa nakitaan sang WHO nga rason sa kontrolado nga kaso ng COVID-19 sa rehiyon, ang temprano nga pagpanghanda sang healthcare system, dalayon kag ginpabaskog nga surveillance sa transmission kag mabakod nga panggobyerno nga aktibo nga ginsunod sang komunidad. Balita sa patag sa pagnegosyo, naghinay ang pagsaka sang presyo sa mabalaklon kag serbisyo sa pungsod. Sunod sa Philippine Statistics Authority, sa bulan sa Setyembre, naka-record sang 2.3% nga inflation rate, mas manubo ini kumparar sa 2.4% sa tung bulan sang Agosto. Ginpahayag sa PSA nga nagapangunang rason sa pagnubo sang level sa inflation sa bulan sa Setyembre, amo ang mas mahinay nga paggiho sa presyo sang food and non-alcoholic beverages. Inibangod man sa parang pagnubo sa presyo sang utanon, pareho sang talong kag ahos. Nakadugang man ang paghinay sa presyo sa nakadugang man sa himahinay nga pagsaka sang presyo sang karne, elabay na ang manok kag baboy. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo nga 48 pesos kag 52 centavos, Singapore dollar 35 pesos and 60 centavos, kag ang Hong Kong dollar 6 pesos and 26 centavos. Kag sa ato naman nga balita, entertainment action boy, ang singer bala nga si Janine Berdin, ambot lang kong Sino? pamilya. Janine Janine Berdin. Berdin. Sa ano ni siya sa tawag ng tanghalan ni siya action boy. Nag-champion ni siya sa nga, ano to nga year man. Hindi ko sure kung last year ha. Basta si Janine Berdin, kilala mo ni siya. Why? Singer ni siya action boy. Kay man, nag-trending gid siya kahapon sa iya nga new look. Kay man, action boy, medyo may ginpa bago siguro sa iya nga face. Pareho ka mo nga nag-trending man Buhororo. Hindi ka nag-trending sa mga new look now. Trending gid daw, oro mo no. Charot lang. So, amon action boy, arable action boy, pakita ta sa aton mga ka-action. Ang iya before and after. Action El Rey, go. Go. Ara na. Ara na? Ara na ko. Ara na Loading ko na. na. Yes. Yes. Alam mo, mamo kami buhok sa Piakaw. Charot. Ang before niya, daw mo mo buhok. Pero ang after niya. niya, kaya daw ko niya, daw gray. Yes. No, Kag gray, ano, no? purple ang sa baba, action boy. Oo. Tapos ang sa dalom niya, do ash gray. Ash do gray. Ash gray, di ba? Correct? Ash gray. Oo. So, muna na iya face subong. Ang na-notice gid sang mga netizens, action boy. Ito bang bala? Tadlong bala? Tadlong. Straight ang imo nga pagtukita sa tanaw sa camera. Sino mo Ikaw. na? Sure, sino mo na? Ikaw bala tanaw ka straight sa camera. Naman. Ito, amo ka mo, ito preyo ka mo sa before yo. Daw very Di bala Action El Rey? Na nga daw pareho ka mo. Jutay lang kuan guro, mula na ding buhok mo jutay yo. Nami lang siya, Daw. nami lang siya dri. Okay, doon, siya. Doon pa, nakitawag siya na, ligwis ang term. Gapa mo na, pointed siya yan. Nga ko niya gapabilog niya because round akong face. Round face. Gapabilog kay round. So, ang action boy, ano notice ang netizen, ang iya nga ilong. Nga daw ginpaliwat, yeah. Pero ang ba man siya action boy, may statement siya, nga Ang hambay lain pag ito siya, nakita ko yung bayo. syempre, no? Alam ka na mo, Japon. Nan. So, ang action boy, ano ganit ni, hambalya, kung ano makapalipay si mo, himo So dalipay ni siya sa tsura. Yan yes, nalipay siya, syempre. Kaya So, hambalya, say movie which is better? ang sa ang after, okay, nami man. Nami Pero man. para sa akong action boy, bisan pang Ako tsura din ko sa before. Sa before ka. Oo. Kay natural beauty, yung na? Amo natural hair niya. Hindi. Hindi Do man. bali nag-makeup na nada saya. Pero dili ko sa kuan sa before. Sa before ka. Oo. Sa tupad sang before pagid. Ang tupad bagid sa before nga Tahom-tahom, live. no? Tahom-tahom gidya. Small things. Charot lang. So, amo na siya action boy. At Amo least ni happy. gali ang before di amo ning tsura gali sang daw bago na nakakaon sang puding. Napabakaon. Nan.
okay, ang bako karon na kay basi bala. Ano tao mata basi- mga kaon. Pero importante action boy nga happy siya sa decision na. Support na lang ta. Kaya amo na yung nagapa-happy siya. Hindi nga, Kaya bayan ko tuloy mo no, sa bayan you only live once, 'di ba? So do what makes you happy. Correct. Correct. Sige. Balita sa sports. Ginako sang Los Angeles Lakers big man nga si Anthony Davis nga nadula ang iyas ni pagka-agresibo sa ila pagkapierde sa Game 3 sa kamot sang Miami Heat. Suno kay Davis bangod sa foul trouble nga temprano pa niya nakuha, nadulaan na siya sang gana nga himuon ang anay ginahimo niya. Madumduman naglambot lamang sa 15 puntos ang kay Davis nga nahimo para sa Game 3. Sa fourth quarter naman, halos zero siya. Bangod wala man bisan isa ka puntos nga napasulod. Sa piyak sila siguro sa All-Star Forward kag Center, magabawi siya sa iya performance karon nga daw. Agud nga makuha na nila ang kampyonato. Ini naman ang ginalauman ni Lakers superstar LeBron James nga magabalik liwat ang maayong performance ni AD. Samtang sa kampo naman sa Miami Heat, ginalauman naman ni Kelly Olynyk nga magapakita sa iban nga diskarte ang Lakers karon nga adlaw. Ginpahig sini nga ang ginhimo nila nga style sa Game 3 agud nga mapunggan sa Davis kag LeBron ang papaskugon pag nila. Mas importante karon ang papel ni Olynyk sa Miami sa NBA Finals bagod sa injury sa ila big man nga si Bam Adebayo kag Goran Dragic. So, karon naman iya alas 9 aton nga live coverage sang Game 4 sang NBA Finals between Miami Heat and LA Lakers. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Yes. Kasi sa atin yung mga ka-action. Good morning. Happy Wednesday. Happy of Wednesday. course. Happy Tuesday, happy Wednesday. Everyday happy. Yes. Sama na siya dapat, action boy. Nagakuan lang ko gilis ang condolence na ko sa pamilya wala sa akong classmate sa high school. Nga si alin sa elementary nga si Ramon Hamilano nga nagtaliwan sa I think the other day lang. Bangod man kuno sa COVID-19 naman to sa ospital, no? But anyway, a condolence sa pamilya Hamilano dira sa may Bago City, no? Sa nagtaliwan. Kabatch ko ni sa batch 81. Okay. So pareho lang kami edad. Ay, Kubin pa, action boy. Ruben pa, of Sige course. lang, mo ginagaling ang kabuhi, action boy. Everything happens for a reason. Sa ato nga balita special, action boy. Ay, by the way, grita lang liwat si Sir Butch Suligan. Kaya kagina sa Facebook Live, ito ba si wala naka... Butch, happy birthday! Sa radio sila ga-monitor. Paring Butch Suligan, karon nga adlaw birthday niya. Happy birthday man kay Father Siloy Villarosa. Kaya sa tanan-tanan nga may birthday subong nga Si Father adlaw. Siloy ari na ni subong sa home site mo, dira sa Our Lady of Miraculous Medal la mo. Dira sa my home site. Okay. Happy birthday, Father Siloy. Happy birthday! Engineer Erner Albailon, good morning. Sige. So sa atong balita special action boy, ano bilang color sa imong buhok, the way ka magsulat or handwriting, may clue ni kuno sa imong nga strength. Strength. Sa imong nga kabakod, Sa naman imong- na. oo. Oo. So duha lang ana istoryahan ta action boy. Ari lang anay ang klase sang buhok. Kay Natural color, ha? mayara man action boy nga gid ya, ang gusto mo Ang color. gusto mo Kumbaga, color. di ba mayara kay hindi ka man mayra gusto nga amuning gusto ko nga color. Okay. Para sa imo ya, ano nga color na siya? Balogan ko ano. Kaya Kaniligan basta adlaw luguma lang da. Ang bako luguman lang ang maka ano lang do pareho Wala lang. naman lang, ayan ko. Makabagay lang sa tsura ko. Ikaw dagi bahala gi ah. Ano mo nang ambal sa Lalaki ito naglugom sa akin, sinong Roy. lalaki gid siya. Lalaki gid siya. So- Opo jay asawa. So panawag na sila hairstylist nila. Oo. Ay, hindi lugumist. Hindi. Dance, new na naman, logomist. Hairstylist na sila gali. Sige. Mga logo mix. Lugumist. Kaya lugom kita mix lang mo. Yes! Perfect. Sa Alam, proper gidya term action da. boy. Wala gidya galubad. Very, Japan, valedictorian. Sige. So, ari action boy, una, kung imo ko no buhok nga itom, tapos do may mix nga brown, but sila kuno action boy, ikaw ay maalaga. Char! Caring. Maalaga. Tapos, do ka soft bala imo heart sa ibang tao, kag sa mga sapat. Oo. So, mo na siya action boy. Mga pinalanggaon ka sa sapat. Yes. Kag ano man action boy, kag anong ginakadlaw? Hindi doon dumakatatap lang yung baligya mo sa ako ng ligad tubla. Ano yung mariyo mo? Ato bala ang tagto 50. Oo, tapos. Kamot sa balay kita ko ginahungit-hungit si Charm. Oo, sang ido. Hingkoy, nga ipangakaon na sa kay Charm. Oo. Oo. Tama. Niya siling ni Mrs. niya para katilaw man sila kung ano. Oo na.
Oo niya, para matanda. Makatilaw Katilaw mo man. sila. First time man na nila makatilaw na. Ay, pero Tinoy. In fairness, wala kay... Amo na colors ang buhok ni Miss Shalane. Hindi man. Oy, black eh. Ang black kayo buhok niya. Wala mix nga brown. Ay, Puti man. lang. May magpa-color na may burgundy. Bubungga sa burgundy. So, wala siya action boy. Maalaga ka sa... maalaga. Though ka soft sa iyong mga heart sa mga ido or sa tanan nga mga hayop. Kind-hearted ka. yes. Ay, ba itong carrots, kaligin na restaurant kahapon, isang Pwede measurement na siya, ha? Na-convert yun siya Hindi into siya grams. gali quality, no? Sala, magkutugapon, buting ko naging kuha yung idea. Oo. Nalipat man sa mag-consult sa... sa kay Google. Yes. Pero ang carrots, mo to ma-convert siya sa grams. Kaya kabugat bala 20 grams sa rasin mga liog. I-confirm ko na bala sa ako niya, Iloy. Tawag na siya Dan, kung may alahist. Alahist. Jewelryist. Jewelry. So, ako na siya action boy. Okay, so kind-hearted ka. Eh. Yes. Kung black o kung may impon nga brown Ang imo nga hair. Tapos, gusto mo, action boy, gusto mo nga daw may hilig ka nga ginahag ka. So, man gusto mo nga ara kag permis sa imong family or sa imong nga friends nan. Okay. Kag maano ka masaligan kag gidya ka na action boy. Butangin na brown imo buhok para do ka amo ka na. Okay Charot. ako sa black. Tapos kung halos blonde naman ko na action boy imo buhok, ikaw kuno ay charismatic. Ay, makarisma ka kuno action boy. Kag kung ang imo buhok kuno, kung ang sa katawo kuno nagapa-bland, ang tendency kuno sina kuno action boy, nagapakita siya sang charisma. Charisma. Sang lambing, kag do ka childish ang iyang attitude. Sa mo nang imo? Mutang, jam lang tuyo nagabisa nga ako. Sa may amo nang imo nga Pero ka ako sort lambing of- si imo. Yes. Kag may charisma ka tungod imo buhok bland. Amo na. Tapos, ang imo nga attitude, malipayon ka. Ay, correct. Do ka, Daka happy ka lang. happy lang pa yung gapon daan niya. Happy disposition. Yes. Si Action Eden, di ba bland man? Oo. Hindi Pero ako, do, siya, do mahogany nga pagka, Mahogany, Oo. Do, diba? Kita ka na sa mahogany nga Oo, eh. color sa hair. Oo. Ano siya. Okay. Oo. Boss So, mabalaan to na, boss. Kay, Boss mabalaan mo na. interviewon ko na sa parte si Abuhok. Interviewon nila. Oo. Sige. Sige. Amo na ng duwa, no? So kung ang imo buhok yung puti, anong Daso naman butsilngon ang sina? iba action boy ha, kayo lang. Kung pati imo buhok, anong butsilngon sina? Tigo lang Boss, ka na. tigo lang ka na. Yeah. Kay uba na siya. Okay? Correct. Very nice gidya ka, action boy. Sige. Si mama mo Alam. naniyaman sa buhok mo? Sino? Mama mo? Wala yan pa ni nakita. makita Pero kung no? makita, yan mahambal naman na siya. Ay, kalaway-law. Ay, gidya. Ako na daan pero ang term yung action boy. Ay, Hindi kalaway-law. I gidya. think this time manamian na siya. Kabay pa. May ano sa raton ma, hindi ba nga magalaw ay mga kadako blagasto ko ni. Ay, kala. Courtesy ni Blani Dr. Doctor. Alfred. Sige, ito po. Good morning, Sir Quaz. Di ba mati wala si Sir Quaz? Oh, good morning, Sir, Dra. Fernandini Quadernal, Senior and Junior. Junior. Good morning. Okay na, standby na kita sa Action Hotline. Direction Art tayo hupon. Kita na kita karon ha. Balik kayo tayo sa basketball karon las 9. Dennis, standby ka karon basketball tayo karon. Ang inyo daringan news team. Action Dorel Cabal. Kag-Action Boyd Ran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue.
Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.